Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Gintinguhaan na sang Iloilo City Government nga makakuha sang license to operate para sa Iloilo City Modular Hospital. Suno kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas, ginadalian na ang nasambit nga lisensya agud nga tigayon na nga mabuksan ang ospital kag maka-cater sa mga pasyente. Dugang panaya ini ang kabahin sang pagpanghada sang Iloilo City Government sa posibilidad nga pagtaas ang kaso sang COVID-19 matapos nga ginpanubuan ang COVID-19 alert status. Nahibaluan nga ang nasambit nga ospital ang mayara sang 77-bed capacity. The same time, mapreparar kita amo na nga ginatinguan tagid nga makakuha na kita sa ini nga semana sang license to operate naton para sa aton modular field hospital. Para kung ano gin man matabo, may 77 beds kita ready na kung ano ang matabo. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Ini si Kabandarang Alex Escalante. Nagabandara sang matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera